Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 20, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Negros Sanons gain pasalamatan sa kooperasyon para mapanubo ang kaso sang COVID-19. Service Contracting Program sa Bacolod o si Saone Konsehal Ramos. Sa balita national, botante ginapalikaw sa pagsuksok sang bayo nga may ngalan kag lawong sang kandidato sa adlaw sang eleksyon. Absentee voting sa Afghanistan kag Ukraine na plano suspendihon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. O sisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na sa 11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gin pasalamatan ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Refrando Diaz II ang mga negrense labi na ang mga local government units sa bulig kag kooperasyon agod mamatamat matap ng kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental. Inengin pahag ni Diaz matapos makarecord sang single-digit COVID-19 active cases umpisa nagdigad nga Abril 18. Nagalaom si Diaz nga padayunon sa gihapon sa mga Negrosano ng pagtuman sa health kag safety protocol para maangkon ang ginahandom nga COVID-19 free province. Iya man gid panumdom nga hindi dapat magkumpiyansang publiko bangod may mga lugar nga sadto naglubong kaso sang COVID-19 apang liwat nga nagdamo kaangay sa Shanghai, China. Abril 18 sang ma-record sang probinsya ang lowest daily tally sa kadamuon nga kaso nga mayara sang 8. Magasaydohon ang mga COVID-19 patients ngayon sa ETCS-4 nga quarantine center sa Barangay 16 sa tion nga matapos na ang pag-convert sa evacuation center sa relocation site sa Barangay Vista Alegre. Ginpayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head ng CDRMO kag Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nagapabilin pa ang ETCS-4 bilang quarantine center bangod wala ini ginausar nga bulutuan para sa eleksyon. Pero ini ang pag-ausaron sa tion sang face-to-face classes. Suno kay Pornan, ang pag-convert sang evacuation center sa Vista Alegre posible matapos na sa mga bulan o kung mas temprano sa bulan sang Mayo kag mayara naman sang tubig kag kuryente ang pasilidad. Ang among pasilidad ang ginaobrahan sang cubicle para sa mga COVID-19 positive, may kwarto para sa pamilya nga mga magpositibo sa mga sakit kag nagtukod man sang dugang nga mga banyo. Akal naman i-transfer April or early May. Kay i-transfer naman ang aton dala nga sa ETCS tabla nga mga COVID CS4. So sa extension. Amo na kaya amo na siyang wala sa ginausar sa eleksyon. Ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Sa dugang pang balita lokal, magapakig-angot si Bacolod Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod sa LTFRB Region 6 sa angot sa ginapatuman nga service contracting program sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod nga may pila na ka mga public utility jeepney o PUJ sa nakitaan nga nagabiyahe sa syudad kag nagatanyag sang libre sakay. Ginpahayag sang konsehal nga sadto nakapasar na siya sang resolusyon nga kuntani mayaraman sang koordinasyon sa LGU sa pagpatuman sini. Wala pa sang ideya si Ramos kung pila ka mga drivers ang nakabenepisyo sang sini nga programa. Pero ginaduso kuntani ni Ramos nga makabenepisyo diri ang mga driver nga taga syudad sa Bacolod kag indi sa sagwa sang syudad. Sa idalam sang service contracting program, ang mga drivers ug operators sang PUJ ang makabaton sang one-time payout kag bayad sa kada semana. Depende sa kalayon sang ilagin biyahe sa kada semana, mayaraman sila sang pasahero o kun wala bilang bayad sa libre sakay nga ila ihatag sa publiko.
Preparado na ang Commission on Election o kung Comelec Negros Occidental para sa Mayo 9, 2022 ng eleksyon. Sunod kay Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar, natala na nga pagadaloon sa mga polling places ang voter counting machines sa maabot nga Mayo 7 para sa final testing kag sealing. Dugang pa ni Salazar, ginapaabot pa ang Consolidated Canvassing System laptops kag official ballots. Sa karon, ang mga VCMs ang nagapabilin sa warehouse kag ginabantayan sa kapulisan, militar kag Coast Guard. Sunod kay Salazar nga sa pag-abot sa official ballot sa unang asibanan sa Mayo, ini ang gilayon nga pagkakuwaon sa municipal o city treasurer's personnel kaupod ang kapulisan nga gindesignar nga pick-up points. Subong nga adlaw, ginanunsyo sa Comelec Central Office nga ginumpisa na ang pag-deliver sa mga balota sa nagkalain-lain nga city kag municipality or municipal treasurer's office sa bugos nga pungsod. Samtang nag-issue na si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa Executive Order No. 17 nga nagamando sa pagtukod sang City Anti-Dengue Committee kag Barangay Anti-Dengue Task Force. Base sa tatlo ka pahinang mando, ang alkalde ang magaserbe nga chairman sang City Anti-Dengue Committee samtang co-chair naman ang City Health Officer. Miyembro sang komitiba ang chair sang Committee on Health kag Committee on Environment and Natural Resources sa sanggo ng paglungsod. Lakip man ang Liga ng mga Barangay President, DSSD, CDRMO, DILG, BHW President kag iban pa. Sabay naman sa Barangay Anti-Dengue Task Force, magasalbing at chairman ang kapitan kag miyembro diri ang mga BHWs, school principal nga sakop sang barangay, medical officer, nurses kag midwives nga assign sa mga barangay kag iban pa. Kung madumduman ang Bacolod City naka-record sang 77 ka dengue cases tubtob Abril 9 nga datos, mas mataas kumpara sa 68 ka mga kaso kag duang patay tinanikdan nga tuig sa parehas nga panahon. Sa katapusan nga balita lokal, ginaduson ni Bacolod City Councilor Cito Novero nga mangin independent school ang Mandalaga National High School sa ilang main campus nga Herbias National High School. Ang MNHS ang nagasabi nga extension school sa nga HNS. Ginapahayag ni Novero, ang chair sa Committee on Education, ang ini nga pangabay ang nagikan sa MNHS kag ini ang iya ginapaboran kag unanimous nga ginasuportahan man sang local school board. Sunod ka Novero, nagligad nga Marso 31 sa nagpatagayon ini sa committee hearing kag sa masunod nga sesyon magapasar sang resolusyon nga nagapabor nga naga-endorso nga magaseparar ang Mandalaga National High School kag Herbias National High School. Ginpatag ni Novero nga ang pagpabor sang LGU ang isa sa mga requirements kag gani ang pag-aaprubahan pa sa Department of Education Central Office. Ginarantaw man ni Novero nga kung magseparar ang duha ka mga eskwelahan, hindi lamang school head ang mamuno sa MNHS kundi principal kag ang pondo ang magadiretso mismo sa natungdan nga buluthuan. Una sa balita, una sa aksyon. Kasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time, uy sa mga malipaton dira na bulayan magpabinsar kag pigaw gid ang concentration na base kulang ka lang sa antioxidants. Gani rekomendado. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Life extension ko. Apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain. Lasay sa 26 sa Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Nagpandam si Comelec Commissioner George Garcia sa mga botante nga hindi magsuksok sang bayo nga may tsura kun ngalan sang kandidato sa adlaw sang eleksyon. Bango dinhi ang ginakonsiderar nga pagpangampanya. Nagpanumdum si Garcia nga ginadilian ang pagpangampanya sa adlaw sang piniliay. Naging klaro naman ni Garcia nga ginatugutan naman ang pagsuksok sang bayo nga may campaign colors ang kandidato o kun slogan na. Sa adlaw sang piniliay, magapili ang botante sa 10 ka mga kandidato sa pagka-presidente, 9 sa pagka-vice-presidente, 64 sa pagka-senadora, hag 177 sa pagka-party list groups. Sang Commission on Election at Comelec nga suspendihon ang overseas absentee voting sa Afghanistan kag Ukraine tungod sa nagapadayon nga repatriation. Ang overseas absentee voting nagumpisa sa Abril 10 kag magatapos sa Mayo 9 ang adlaw sang eleksyon sa Pilipinas. Sa pihak kabahin, gin-suspend na ang botohay sa mga lugar nga may security concerns kag ini ang Philippine Embassy sa Baghdad, Iraq kag Philippine Embassy sa Tripoli nga nagasakop naman sa pungsod Algeria, Chad, Tunisia kag Libya. Una diri gin-suspend man sa Comelec ang absentee voting sa Shanghai, China tungod sa lockdown nga tugas ang COVID-19 restriction. Sa dugang pang balita national, ginpahayag sang Philippine National Police nga premature pa para hambalon nga may angot sa piniliay ang insidente sang pagpaniro nga imbolbado si presidential candidate kag labor leader ka Leody de Guzman kag mga miyembro sang Manobo Tribe sa Bukidnon na. Sulo kay PNP Public Information Chief Police Brigadier General Roderick Alba, ginapadalman pasang kapulisan ang shooting incident sang grupo ni De Guzman nga na-record sang kamera. Nagpasiguro si Alba nga ila padayunon ang investigasyon angon sa natabo kag dapat mapanabat ang dapat manabat. Hindi pa karon mapalayag sang PNP kung sino ang target sang pagpaniro. Wala na pilasan si De Guzman sa insidente pero isa ka farmer organizer kag 4 ka tribal members ang napilasan sang nagbuya sang luthang. Ang security guard sang talamnan sang Pinya sa may Quezon, Bukidnon sa mga miyembro sang Manobo Pulangihon nga grupo sang ila gintinguha nga okuparon ang portion sang duta sa lugar. At sa Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29, ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga ang gobyerno sa idalam sang iya pagdumala magatukod sa mas disaster resilient evacuation centers agod nga maakomodar ang mga displaced individuals sa panahon sang kalamidad. Suno kay Moreno kun magmadinalagon ini sa eleksyon, ginpasiguro nga may long-term planning sa patag sa pagpreparar sa natural disasters kaangay sang bagyo kag linog agod nga mabuligan ang mga apektado nga tawo kaangay sa nasambit nga kalamidad. Agod gidayon man makabaton sa bulig gikan sa gobyerno.
Ginhimo ni Moreno ang pahayag matapos ipamangkot kung ano ang paghimuon sini sa epekto sa natural nga kalamidad sa Pilipinas kag sa mga tawo kasunod man sang halit sa pila ka mga bagyo nga naglabay sa karon sa Pilipinas. Sa balita, sa aksyon. Alasay si Media Action Radio Philippine Standard Time ba? Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Abril 20, 2022 sa luwat kaming inyo mga tagbalita. Action ang Defensor. Kag-Action Day la Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon!